Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought to you by AC. Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, Pizza 7 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 79 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 86 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginpamunuan ang paghatag livelihood projects sa mga livestock breeders sang 2nd District. ABC President Gonzales ginhingyo kay Mayor Leonardia hindi lamang pag-istriktuhon gilayon ang backtrack ordinance kasunod sang kahangawa sa mga negosyante. Live-in partner nga lalaki sang natiruhan nga babae sa Proklawayan, Takas, Barangay Banago wala nagakooperar sa investigasyon sang Police Station 3. PRO 6 nagpahamtang sang tagduha ka pulis sa kada barangay sa tuyo mapabilin ang peace and order situation. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Isa ka immigration official ang nagatubang sa Senado kag nagtistigo angot sa multi-billion nga illegal modus operandi sa Bureau of Immigration. Si Jeffrey Dale Ignacio, 33 anyos kag isa sa mga opisyal sang BI nga ginpasakaan sang kaso sang NBI sa kasong graft may kaangtanan sa modus ang naghatag kay Anay Immigration Ports Operation Division Chief Mark Red Marinas nga ginaligar mastermind sang Pastilla Scheme. Suno kay Ignacio, si Marinas nagserbis adto bilang Senior Executive sang Bureau of Immigration, amo ang mastermind sang scheme nga nagatugot sa pagpasulod sa Chinese national sa pugsod kabaylo sang kwarta. Dugang pa ni Ignacio, si Marinas amo ang nagakontrol sa operasyon sa pagpasaka sa kaso sang prostitusyon kag iban pa nga krimen sa Pilipinas nga nagsaka kasunod sa nagasangkad nga operasyon sang Chinese-owned Philippine offshore gaming operators. Magluwas kay Marinas, may iban pa nga ginlawag nga ngalan si Ignacio kag ginaangot sa Pastilla Scheme. Amo ning pagpasulod bala sa mga foreign national laban Chinese, basta nga may ihatag ka lang nga kwarta, wala na problema, sulod ka dire sa pungsod Pilipinas. Dako ini nga sindikato. Kung magsulod ang madamo nga mga foreigner, Chinese kag iban pa, mahulog kwarta, masupot ini mo. Nga makasulod ka sa pungsod Pilipinas,
makatrabaho ka sa mga panahuran dire nga ginapanagiyahan sa mga Chinese. Hulog ikaw kwarta. May koneksyon sa NBI, may koneksyon sa Bureau of Immigration, kag madamo pa. Amak mga partidahay da sa Bureau of Immigration, dapat na nga kakason ang mga opisyal halin sa idalom pagkadto sa ibabaw. Plus, ang pila ka mga connivances nila dira sa Airport International. Sigurado, gahimbunanay ini sila. Kag pagkatapos, magapartidahay. Porte nga iskandalo ini. Porte nga style pastilla scheme. Hindi ka man kahimo kung wala ka koneksyon, kinahanglan, magahimbunanay gid ang Bacolod Airport, ang International Airport kag ang Bureau of Immigration. Plus may ara koneksyon kadumdum kamo sa duha ka mag-utod nga makatapo sang NBI. So ang silingon ang inangot-angot sang koneksyon perte may koneksyon sa posible sa pulis, may koneksyon posible sa NBI. Klaro nga may koneksyon sa Bureau of Immigration. So ang silingon, lusot. Basta price is right. Amo nang nagakatabo. So si Presidente Rodrigo Duterte gapanghakroy na. Gawanglo na uloya. Nya kabudlay lubaron sang iskandalo korupsyon sa mga ahensya sa gobyerno. Mangalit gid mo. Kung may tsansaya, makuot gid. Pero hindi lahog-lahog ka kwarta. Pwerte ka dalag ko ni. Ikaw, luya ka magsulod sa Pungsod, Pilipinas, wala ka sa dokumento. Hatag ka lang kwarta. Angot ka lang sa sindikato dira sa Bureau of Immigration. Pipila ka miyembro sang NBI, sigurado na. Lusot ikaw dire sa Pungsod, Pilipinas. Hindi man tanan. Pero ang nagahimo sini, ang may mga puder. Hindi ka magkahimo da kung ka puder nga negosya ka na magpungko sa NBI, mapungko sa Bureau of Immigration, kag iban pa, nga matagas ka opisyal, nga nagapiyong lang, nagapabungol-bungol, nga hindi man bungol, nagapabulag-bulag, nga hindi man bulag. Amo ina ang nagakatabo. So dapat tinuan na, silhigon na ang mga manugkuot kaban sa ahensya, kag mga anomalya, kag kalamalamahan dira sa Bureau of Immigration. Panahon ng atinuan. Kung magpadayon nini, ang aton pungsod daw sa layuhan niya sa mga foreigner, pag gusto lang guwa pasulod, basta may kwarta lang. Hindi maintindihan, no? Porte, amo na ning arangkada kag ka-istrikto sang Duterte administration, may ara sa gihapon, kamkaman, kag maabti kamot, kag subungman mga anomalya nga nagakatabo hindi lang sa Bureau of Immigration, posible sa halos tanan nga sanga sang gobyerno. May aragid. Kada ahensya sang gobyerno may aragid madasig. Nagamaniobra kon makatsansa mangwartagid. Amo inis lang nga tao ang dapat kakason sa serbisyo. Nagahatag inis sila sang malain nga ngalan sa aton gobyerno kag sa ahensya nga ila ginatrabahuan. Ang iban nagamayo magkalaumid. Pero sa aton komentaryo nagasiling kita na kung may ara iskandalo sa Bureau of Immigration, may ara iskandalo sa NBI, kapulisan kag iban pa, hindi tanan. Wala kita nagasalama. Mahimo pipila lang ang ara dira. Kung sa kamatis pa may dunot gid, ang dunot ipilak para hindi malatnan ang iban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na? Maulu-ulanon ang panahon, magulogal umon ang kalangitan. Ang aton patrol, wala pa huway nga nagalagulad sa mga dalanon, dolong nila sa aton ang mga nagapangunang nga balita sa sulod sang 24 oras. Ang mga merkado, kamustang presyo sa merkado, kamustang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod. Amo ina tagsa kakagahon ang atong ginadulong sa atong tagpalamati sa nagabugtaw na
nagapulo pangapi, may ideya kamo. Kon anano ang nagakatabo sa palibot sa syudad sa Bacolod, of course, lakip na sa probinsya sa Negros Occidental. Balita sa Patol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Fred, good morning. Subong kagahon. Ang sitwasyon sa downtown na area medyo basa kay through talithi sining kagahon. Pero downtown na area, pero along Burgos Action na Fred, hindi pa man basa. Pero pag abot na sa downtown Action na Fred, ang dala nun, medyo basa, no? So sa ato sining mga kauturan, extra nga paghalong sang pagdala sang mga salakyan ang patrol nag-stop kita makadali diri sa daan nga City Hall kay diri Action Fred nag-parking mga tricycles diri man nag-parking tricycad kaga iban pa nga mga drivers and ti subong siniga hulat man sa mga pasahero gikan abi sa south portions ang syudad sa Bacolod ti kamusta kun taman kay nagalabayan ta kag Action Fred ang mga merkado gaamat-amat ta pagbukas mo ang area sa Burgos sa public market pagka-amat-amat naman sa pagbukas sa sining kagahon while ang Libertad always alas 3 pa lang kagahon Action Fred bukas na ni sila no pero diriya ang kalabanan diriya kay mayara man mga jeepney drivers nga nag-standby for the meantime gahulat man sa mga pasahero. Si sir, isa diri tricycle driver man gahulat. Sir, gahulat ka man pasahero, sir? Oo, sir. Nakulat din, oo. Kamusta ang biyahe ta sa mga kagahon? Oo, bigado. Pag sir, no, ay pag-ito ka, trip pa kayo sa isaon? So, primero mo pa lang trip kuntani? Oo. Okay. Din ka pag tinero, sir? Dili lang sa, 35. Barangay 35. Dugay ka naman, sir, ka drive to sang tricycle, sir? Hindi lang, sir, baka lockdown na rin. Ayoko sa tagiyan. Ako ito pigado, gitu. Sila hindi mga tayo niya ipabiyahe. Atag ipabiyahe na lang, bro. Hindi lang magpasaway bla. Ate Mayo. Oo. Sir? Ang bakal sang bugas kung ano na sila. Sudan, para sa kabataan ta. Ate, okay pa mo bugas man aksyon na Fred para sa iyas ang isa diri may mga taxi naman ga parking to. Thank you gid si Sir Traita ni si ay makuha malakat na. Si Sir no malakat na ni siguro. Kumusta kung tatani ang giyang biyahe no subong kagahon sa pagbiyahe sining kagahon kung bala ini sila may ginaganar man no ini mga taxi pero kalakat atong isa padula sang tuyo may mga jeep man diri si sir kumusta kun ay pero sir kumusta ang bilang tricycle driver sa karon medyo makaganar ka naman daw hindi pagin mayo sir sakto lang isang mga arkila kag sa pagkaon sa atong pamilya. Okay. Saktuhan lang gid sa arkila kag pagkaon sa pamilya pero okay na lang kung para managligad ka tago ka mo. Oo, sir, iniwalay na gito sir pero may lang ka kalalisay mi sa tagiya kag ang ako nasawa nga mula ni county simpre pigado makay lockdown. Bagay ka lockdown na ito importante intindihan na kamo sa time. Oo, sir. Kami makabato kami sir mga bugas, dilatas, mga tinapa, mga noodles. At least okay, makabulig man eh. Oo, kay para man yung bulig man sa ang gobyerno para sa mga pigado sir. Ang alam mo gani sir? Si Edgar sir. Edgar Action Fred no? Aksyon Alvin? Yes sir. Mayo ayon naman niya. Kung magpadayon, ini nga daw os-os na ganubo ang kaso sa nga COVID-19. Basi may posibilidad nga sa masunod nga bulan, manaog kita bala sa Modified General Community Quarantine nga mas may ligwa pagid ang aton mga driver. Kaya subong ginatunan man nga posible ipasakaon sa 75% kag ang mga kalan-an ang pila ka mga negosyo kung magnubo na gid ang kaso basi kon largadahan sang 100%. Yes, Action Fred, no? Amo ni nga pinaka-importante gid diri nga magnubo kag kahit paano ya halos makabig balay nga medyo back to normal o semi-normal lang operation nga kahit paano Action Fred ang mga tao maka-amat-amat na buylo sa ila sining negosyo may araman na ibang diri nga nagalaong gid nga full operation na para sa paano Action Fred kay damo Action Fred totoo lang damo man na apektuhan nga nadulaan sang trabaho nga tub-tub karon
nagalauman no nga maka balik sa ila sining trabaho kay ang iban ka tinerpa sa balay may nagpapalumangani sa aton gambal nga kung pwede mas makapangitaan man sila obra makauluobra man kaganar man bisan gamay para sa ila sining nga mga ginikanan mabulig abi sa ginikanan nila kag sa ila sining nga tagsa ka pamilya rather than matiners balay kay yung iban gani ang challenge na accept na gani halin nagtiner sila niwang sumong niya medyo dako na nagtambok na abi no amo ni ang pila kami experience nagbalik kita action na pride sa downtown na area pila na naton nga mga kauturan puro panilig na no sa sining kagahon and ang aton sining San Sebastian Cathedral ari kaamataman sa pagbukas man may sakilid sini ara ang pila naton ka mga kauturan balang mga homeless nga naga-tiner diri kag may lang gani may ara sila tuloy trapal gamay makabulig man hindi sila mabasa sa sining biyang talithi o hindi matunugan ang nagpanaog kitabi sa area naman sa police station number 1 kaya may pila naman ka mga curfew violators ang sa sining aga-reskilit sang dalan although gwardyado man gyapon sila no sa mga kapulisan sa italo man sang police station now number 1 may mga ganit diri kay ginapatiner lang sila kay sila ya ginapriso o kunano ang importante lang diri ari lang sila sa kilid sang dalan so kumusta konti sila action na price kung balano gid ba ang pinaka mga rason nadula siya. Aber, sa iluhan kasi Action Alvin sa Special Communication, no? Nadula siya. Sige. Karon nga daw tigululan bla. Ang kalabanan sa aton mga kauturan. Ang pulo panilig aga. Pasubong kitaon na kung Domingo sang kagaon. Pagbugtaw ko mga alas 10, mga bugtaw no ko mo. Limpyo ka, mangluto ka, manilig ka, mananum-tanom ka. Kaya kanami ipananum-tanom subong sa mga utanon, sa mga misitas, kay mahumok ang duta. Ara na si Action Alvin. Action Alvin, come again. Sa action na Fred, no? Ate, kamusta huntang pila natong ka mga kauturan? Muli sila mga, sir, pila ang violators na subong aga, sir? Apat ang violators, no? Subong aga, diri sa station number 1 iban, gaigda, apong ko ang iban diri ro istoryahanay daw istoryahanay lang ta no sa wala lang pero puli na dayon di ka pagapauli Sa 34, sir. sa 34 pa ni siya pauli anong rason nga takpan ta Naggabihan. nagabihan nagabihan lang ni siya pero lagaw kay Nang papuli na papuli. nagmabakal sa daan tan mabakal tali sa daan so aning iban nga mga rason action friend ang iban gani may gambal ya nga nalipat ko mo may curfew gani ang iban niya nga rason may ginkantuan lang no si sir ay paumayan niyo kay pangapinan ni sila no di ikaw nga ha Manggatas na kami. manggatas lang o anong rason niyo sir nga natakpan ka nag-curfew ka Nagabihan po kami. Bilyaran. nalipat ka nga Huwag na piyara ng oras. Muna nadakpa kami alas 10. Kaya alas 10 ang korpyo. pero ka na bilyar ka mo Oo, nalapaw alas 10. Dakpa kami. okay ate sige action of Fred nalingaw Basta sa gani nga malingaw ka, inom-inom ka. Anaya malingaw ka gina. Oo, basta malingaw ka. Amo na, maalipat ka na sa oras. Kapin pagid kung gahampang ka basketball, wasting time na siya mo. Kag exercise, galing kay ti, hampang ka bilyar, namian ka. Mayroon pagkakapot-kapot butilya. Wow. Oo. Galawig ang istorya, galawig ang inom, gadamo man ang lamisa, sang beer, na diskubrihan mo, alas 10, uno na gali. Kag pag lakat amat-amat na, kag mambalyang poliser, ano oras na ni, mambalyang, ano oras na? Curfew na gali, no? Nalingaw ko, abi. Ati tiner, kag sa kilid-kilid damang sa station. Mayo na lang na siya. Ang problema na galing, kaya siyempre mabayad ka.
bilang penalidad sa violation sa idalom sang mabayad kita sa city bilang violation sa city ordinance. Matama May mana kaya, bisan paano, basi kung pilak adlaw, kakaso man ng korpyo, Kung mayo-ayo ng sitwasyon ta, subong kay yutay ang nagalaton ang COVID-19, basi bala kung ang National IET magsiling okay, pagkatapos ang Modified General Community Quarantine, kakason tang korpyo, ba mayo? Kaya ang ginaplano subong, ang magkalanaan, ining ginakanaan bla, daw bisan pasado na sa korpyo, tugutan na lang. Ginaplano pala na, hindi pa subong. O kabay pa aksyon na Fred, no? Mabalik sa normal ang sitwasyon. Kahit pa paano ang mga kalanaan, ilimnan, makaboylo man sa gihapon. I hope, no? By next year or this year, matapos na ang tanan at isolbar naman ang problema sa kadamaan. So mabalik sa normal. So kahit pa paano, balang pagsulod sa ginansya para mausar kung tanis panimalay. Amo na yung kalabanan ginarason nila at mayo mani sa mga medyo general makabalik. Pero kabalok action Fred, isa diri sa nakita naton, isa na obserbaran bala naton nga sa sining pandemya may mga kawatan action Fred nadlok manggalino. Ang mga kawatan way mga tuklo bala sa kilid sang dalan, mga nagakuot sa mga wallet sang iban, way na kay kadaman kagang presensya sa mga kapulisan, especially sa downtown na area may ara man sa gihapon. So nagakatahap na ang pila ka mga kawatan sang ligat to, mga nagakuot sang cellular phone, amo ni ang mga reklamo. Pero subong ang sa records sang station number 1, wala nagigya sa may nakita niya nga nagkuuhot sang ila sining cellular phone o pickpocket di. Ang balokang tabo action Alvin, ining mga pickpocket, iban nga mga grupo-grupo ganggang, sa subong niya nagmoderno na. Kung mangawat sila, may dala nga salakyan, sopistikado ng armas. Amo na subong, katipon sila grupo nila, kung mag-strike sila, binakon mamonitor na nga may kwarta, di daw medyo nag-high class na. Salakyan ang dala. Kag kung masakang balay mo, ang tanan nga gamit, pati ang telebisyon mo kag ibanda, dala ikarga sa salakyan. Ang mga salakyan sa iban malahalon pa. Grabe, no? Amo na nga sophisticated kaya kasi ang estilo kag moderno pagka-moderno karon sa mga kawati. Pao, grabe gid man mga tuklo, no? Gamat-amat man kahit papaano kon man sila. Inabalang ginahambal production Fred nga naga-moderno naman ang lakata sa ila sini nga pagpangawat. May iban pagani siguro, basin nila sa plaza bla, mga plaza girl. Kasi palagpat man kag ma-text na lang o kung ma-chat na lang. Amo na subong ang kwan. Ang style subong niya ula na lagaw. Ipagi sa text na lang. Oo. Kung daw medyo may transaksyon, text lang. Oo. Hapos pa. Hapos pa, way pa problema. Nadiin Hindi pa ka, madakpan, nyari ko oo. sa balay subong, nakit anay ta, ano oras? Amo na lang na. Tawagan na cellphone, text lang, okay na. Di gani man. So, at least kahit Ina, kundi madakpan. Pwede madakpan, kay kumadakpan, mahambal niya. Sino na? Si ano to? Ano galing ang pangalan sa to? Mga palusot. Kung makalusot sa asawa. Anyway, lang siya na, pre. Balik nga pila ka mga sitwasyon ka ron. Balik na naman, nagpahigad na naman ta. Kay nag-budabu ang aton siling downtown na area. Sa diin lang iba nagpahigan man, may mga salakyan di pasahe nag-standby naman diri sa atubang sang police station number 1. Amuning sitwasyon sa siyudad sang Bacolod, ang sitwasyon sa siyudad sang Bacolod ang ginadulong sa inyo sang Rekta sa downtown na area with action na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na, morning da. Kay Cabilon Chares Larida, kay Maria Wina Paisle, kay Aluna Dinapo, Manuel Castro, May Saison, May Siason, nagaupod sa aton si Milbien Piñapel, si Sheila Grace Herrera. Morning sa inyo. Bao, temprano pa, gabugtaw na sila. Nakapamahaw na kamuda, boko namit kaon manok nga Bisaya no, nga butangan mo ubad munggo bla. Kagpaitan do ginapananaw ko nga daw Pilipino kagin mo. Doon amo ning sudan mo. Tapos talong ba lang butangan mo itlog sauce. Matya ko Pinoy na Pinoy kagid. Amo nang ginapangita sa ginawa ko. Tapos ang gaserve si Moon bago lang tapos paligo bla. Wilik-wilik yung buhok yan, katampi tuwalya. Aragay kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Mabalik kami pagkatapos ni. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Mabalik kami. Dugangan ta mga isyo kag mga balita pagkatapos ining paid program. Please stand by.
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsag ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Aga pa simbanwa mabugnaw nga hangin
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Agap pasimbanwa Mabugnaw nga hangin
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Dali lang, sa panahon karon sang pandemya, krisis ba o pangkalibutanon. Ang aton mga plantador, gamay kag dalagko man, nagapanghakroy man kung manubo ang patubas. Ariyo, basi makabulig ini ang paggamit ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Ikadwa nga hutong, morning kay Milili Oligo, Edward Alejano, kay Leonilo Diploma, kay XM Lizares Gustelo, kay Rinan Payong-Gayong, kag kay Andro Juanites. Andro, good morning. Bawara kaga monitor kasubong. Kay Aida Alunan, good morning man. Ano ang mga bulobalita subong? Nabasahan nyo mga bulobalita, kabati ka mo bulobalita, ang mayong balita subong, ang palawag ni Labor Secretary Silvestre Bilio III. Nagingyo siya, niya abi pasaka sa kaanta sa 70% ang sumalakay sa pampubliko nga transportasyon. Mayo man tub-tub nga magbalik na sa 100% kung tani. Kay suno kay Bilyo, nabudlayan kunong mga trabahante sa pagsakay pakadto sila trabaho kag pauli sila puluyan. Husto. Hamak mo nga kabudlay kisa, masakay ka na, hindi man pwede pasakaon ka, niya kiti 50% lang, may baral. Di ko magpauli ka, labi na gid kon hapon, makabakal-bakal ka juta na mag-abihan ka ba? Porte, kabudlay sang salakyan. Tungod limitado ang kapasidad sa pampubliko nga mga salakyan. Mangod sa ginapatuman nga social distancing. Sa karon, basi pamalanga. Ang aton na punto nga ibalik tabala nga makaguluganan siya man ang aton mga driver. Amak mo nga kung limitado ang imo nga pasahero, abot silingonte, ginaarkilahan mong salakyan. Mailan ako salakyan, ginaarkilahan mo ang tag-iya na kaijindi. Imbes nga ang imo arkila abe, sa kalibo, imuon lang abe na mga 700. Ibalik talang ina sa kinaandan nga arkila kung magbalik na sa kinaandan ang pagbiyahe. Di mailan kung imo kaugalingon nga salakyan,
At least makapian-pian. Pero basi kung pierde ka pa sa gasolina, katatlo, 4,000 libot nga wala ka pasayro, perdido. Ang mga taksi mo man. So, mo ina nga, bisan paano, manami ini, ang inaluso sa Department of Transportation nga buhinan ang distansya sa pasayro. Ako upod ako dire. Galing kay si Presidente Duterte namati man sa nagkalain-lain nga sektor nga ipabilin sa kametro para kuno sa kaluwasan man sa pasayro, which is para sa kon correct man. Pero kung magsubong sini Bacolod ehemplo, kung magpadayon ini nga magsarurot da kag nami agad kung mag-iskirda na gid si COVID-19 nila blang magpababay na siya. Sos ano ayan ang kalipay naton diri sa syudad sa Bacolod, bilog nga pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Dako na ako nga halit iyam. Purti nga halit. Sa piat nga bahin, kasunar kamo nga bangod sining stay at home nga panawagan sang Department of Health kag panawagan sa aton gobyerno, nasyonal, probinsyal kag lokal, ang mga ara sa sulod sang balay nagkonsentrar sila kanutisya kamo nga perti ka bakal subong sang mga talamnanon ni mga misita sa sulod sang balay, mga utanon kag iban pa. Mayo man kay dira gin konsentrar sang aton mga utod ang ila panahon. Samtang hindi ka makagwa at ipanon mo og saran mo kung may mga duta ka nga bakante, tamnan mo utan, tamnan mo misitas, tamnan mo rose o kung ano pa dira nga makapatahom. Man ang isa ka puluyan, bisan na katahom, hindi na siya kumplito kung wala tanom. Patihan niyo ko. Ti subong amo na. Nahimo nga batasan, pananom. Ang tsimpo mo kanugon. Tiyan mo na akon, sa sulod sang balay, amo ng trabaho. Pananom ka, utan, sagwa, ang tanom mo lang. Di kung mamuhi siya, daw katahom man tulukon ang kinabudlayan mo bla, makita mo, magtubo ang imo na kamatis, magtubo ng imo mga utanon, di kung maglaswa ka kunda ka nalang kuha, makapian-pian. Wala ka obrahon mong, di nakabulig man siya, bisan paano, nga nakapatahom ka sa imo ugsaran, kag napustlan mo ang duta mo, nga sa una, tigwa pasulog ka lang, kasako sa trabaho, tanay karon kay stay at home, di wala kay muon. Pagbugtaw mo, wala ka trabaho. Hindi ka makatos trabaho mo, kaya ginadilian ka. Di kundi, ang tanan mo nga tsimpo, inusik mo, nila sa pagpananom-tanom. Pagkatapos ining COVID-19, kung kaluyan, porte na kadamos ng tanaw mo, tahom na tulukon, may ara ka pa pagkaon, priska pa, adlaw-adlaw, pamukpo ka lang. Kung maglaswa ka, amo ng resulta, sining stay at home. At least ang tao, gaging gamit ya ang mga inadlaw nga hindi siya makagwa sa mapuslanon nga paagi. Libutan yung mga balay blasubong, sako tamnanay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Anano ang pila ka mga balita diri sa probinsya kag Negros Occidental. Ano man ito natabo ito yan nga? Wala man ito ginbaton sang regional hospital ito nahulog sa lubi. Sus monitor ang ko kahapon. Batyag magita. Pero mga tagaan ta na karoon panahon ang pagtalakay sa pipila ka mga isyo angot sini. Paluluoy man ang pila daton ka mga kauturan, kami nagid kon emergency. Ari ho, tulo tandugon tayo ni ang pila ka mga dalagko nga isyo. Bangod sang COVID-19, ang Philippine Airlines, retrenchment naman, mamuhin naman sa mga empleyado. Ini kasimple lang ni nga mga balita, retrenchment, pero ang apektado sinipurte. Diri sa syudad sa Bacolod, para lokal nga isyo, sa ginatawag nga retrenchment, ang iban wala kabalo. Kon pila kagatos, pila kalibo ang nawadaan trabaho. Mga hotel dire nagsirira ang iban.
Ang iban nagsiling temporaryo lang nga magsira 6 kabulan. Pero ginpamayra na ang mga empleyado. Mga planta, hotel, business inn, kagiban pa. Inadlag ko na nga negosyo. Plus, nagsirira ang magagmay nga negosyo. Kabalo kamo, 40,000 ang apektado nga mga trabahante nga wala trabaho. Ang pila gani ka mga dalagko nga mga establishmento komersyal, subong ka pang laka-laka ng garkila, ang iban nag-withdraw na, ang iban nagali na, ang iban nagpanira na gid. Hindi naton sila mabasol. Kay wala bumalakal. Ang nagkabuhi lang subong, ining mga supermarket nga padayon nagabukas. Ang pila ka gina-orderan mga panda-panda bala ni kag pagkaon nga take out lang, amo lang ina sila ang nagakabuhi. Ang iban nga magagmay nga negosyo nagligad nga mga binulan, disgrasya gid, tugalbong gid, sira pagsiling nga amo ini ang kwarentina sang syudad sa Bacolod. May lang gani kay sinaylo kita sa general kung nagligad to nga ara kita sa enhanced community quarantine, sira ang mga negosyo. Sa tanan nga nag-aarkila, nga naganegosyo, may lang gyapon kung ang tag-iya, nya okay lang. Sa panahon nga gapanira kamo, wala lang nga naibayad ang arkila. Pero pinsarabla, sa kabulan, 2 kabulan, 3 kabulan, nga wala ikaw income. Sakit na kayo. Sakit yan eh. Suspensarab lang natabo sa mga driver. Almost 1 kabulan, nga wala biyahe, sa kasakit-sakit. Ano na sang may pamilya ka, may kabataan ka, hindi ka kabiyahe. Di may lang kumabdan ka, ayuda kung hindi. Panghakroy ang mga tricycle driver. Itong siling ko nagligad bala, nga na-interview ko nga tricycle driver, sila sa kabataan niya, abi anaran yung kaugalingon nyo, nga magkaon kanon, wala sudan. Kung may asin lang. Purti kasakit, batyagon na mga ga-eskwela, kabataan, abi. Kung abi, naging kung may klase, abi, kung kakadto pa sa bulutuan ng mga kabataan, sus ano ayan, guro. Nga pinitinsa man, pabalunan mo, gin mo, malagali subong kay sa sulod sa puluyan, bisan paano, maipakaon ka. Sakit-sakit ini, nga mga nagakatabo, subong galito wala tamay mo, kati inigo kita mo, sang pandemic, winaswasan kita ni COVID-19. Amo na nga ipangamuyo ta nga kon makakas na ini siya, kag amat-amat nga madula ini siya nga kagaw, sus ano ayan ang pasalamat sa aton mga kauturan. Daw no lang nga kabalik ka sa kinandan nga pagbiyahe. Nga pwede bisan pila ikarga mo basta kapasidad ya. Biyahe sa mga vapor, epektido, biyahe sa mga aeroplano, may ara epikto, may ara lang schedule. Tiyan mo ng Philippine Airlines, nagsiling, ma-retrain sila tao. Pinsarabla kung pila naman ang mawadaan trabaho. Sus, por Diyos, por Santo. Masakit ini nga lahog. Apang luyag naton kasi hindi batunon naton. Kaya hindi lang ini nagakatabo dire. Sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bilog ini nga kalibutan. Ila tuya, linibo-libo ang mga nagkalamatay. Labi na ang iban tuya sa iban nga pungsod kay manti, may mga mataas man ang bugal, bisan face mask ini magsuksok, kay para sa ilaya, daw wala sila gapatis ni. Linibo ang nagakapugday, linibo ang nagakamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, bangon ron, bugtaw na. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante Morning, kay Pare Remias Arroyo, bulugtaw na kamo. Si Raul Alibugas dalomda, bukas na iya kalanaan. Si Roy Marino, hidlaw man ko ba? Kanday Bitilaw sa Binalbagan, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ng LTO, ay si Junior Gulmatico, kamusta? Wala nagi kami kaungutaya. Subuman si Pare Kinit Pabon, kamusta na? Wala na kami ka Kinit Anagid. Galinti ka budlay man.
maghagad kini tanay nga biyahe nga amo sining sitwasyon subong, no? Kay Dilia Liabe, good morning. Subong man, kay Heaven, good morning, kamusta? Bisan paano upod-upod lang kita sa kanginan. Kay Evelyn ni Pamusino, mayong agaman. Kay Ben Lesbo, morning, may lang nga pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Amunis lang aton inspirasyon nga nagaupod sa aton tagsagid, kakaagahon. Doon ka namin, no? Nablang may upod ikaw, samtang nagasulusugilanon kita sa kahanginan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:56 na hindi ka mo magkalipat, ha? Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon, alas 9 sa nga gatub-tub alas 10 antak na sa hapon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo da sa Life Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Good morning lang nga. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Wilma Cabarles, Elmore Tulusa, Juanitas Bon Carlo Di Paula, kag Mitsurita Pereira. Good morning. Diri kita sa mga balita nato, no? Balita Kapitulyo, Gobernador Lacson ginpamunuan ang paghatag livelihood project sa mga livestock breeders sang 2nd District. Balita Kapitulyo. Kung kita kay Aksyon, Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Padayon ang pagpanagtag sang mga programa kag proyekto sang gobyerno provincial paagi sa kay Governor Bong Lacson sa piyag sining ginapangutubang krisis sa dala sang COVID-19. Kahapon si Lacson ang nagapanguna sa pagpanagtag sang breeder piglets bilang livelihood sa mga livestock breeders sang ika-duha nga distrito sang Negros Occidental. Ining para sa mga benepisyaryo nga residente sang Banwa sang Manapla, surad sang Cadiz kag surad sang Sagay. Ang programa ang ginatawag nga Provincial Animal Genetic Improvement Program. Ang aktibidad ginpatigayon sa Manapla Hall Grounds kahapon paagi sa Provincial Veterinary Office. Magluwas rin may pilaman ka mga bulig pinansyal ginhatag ang provincial government, valor 366,000 kapesos. Nagatambong sa aktibidad ang mga opisyal sang ikaduwa nga distrito, samtang iban sa nga distrito una na nga nakabaton sang sa nga programa para karon nga tuig. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Sa panahon karon sa pandemic, ang krisis global Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami, dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras gini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggaga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi. Philippine Standard Time, las 5:16 na. Muning da kay Vanessa Mayo ba, gapadulong sa kanusubong sa Colorado. Kay Dodge Dalida, good morning man. Kape-kape na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala niya kala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita, balita na ton sa aton kapulisan, live-in partner nga lalaki sang nalutangan nga babae sa Purok Clabayan, Takas, Barangay Banago, wala kuno nagakooperar sa investigasyon sang Police Station 3. Si Aksyon Eric Baybanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report kikan sa Bacolod City Police Office, wala nagkakooperar ang live-in partner nga lalaki sa tong biktima sa pagkatiro sa area sa Purok Clabayan, Takas, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod, Santo September 30 sang hapon. Ini ang palayag ni Police Staff Sergeant Clinton Salim, ang case investigator sa Police Station number 3. Nagapati si Salim Action Fred nga posible hindi target si Kimberly Villarma, kundi posible ang target sini amo ang live-in partner niya sini nga lalaki, kag posible nasa labat lang ini sang bala sa gintiro sa mga suspitsado ang kuntani live-in partner nga lalaki ni Kimberly Villarma. Pero sa to say Action Fred, si Kimberly Villarma amuya ang naigo sa luthang sa likod, kag so far nakaluwas na sa katalagban matapos kinoperahan dira sa Riverside Medical Center. Nagapati si Police Staff Sergeant Clinton Salim Action Fred, investigador sa Police Station number 3, nga posible maihibalo ang live-in partner nga lalaki ni Kimberly Villarma sang matabo ang insidente sa September 30 sang hapon dira sa may Purok Clabayan, Takas, sakop sa Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Police Staff Sergeant Clinton Salim, case investigator sa Police Station number 3 sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Uy, may ara kong
Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga... Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Morning na da kay Warli Tunisia, kay Batsoy, kay Edwin Tristisa, si Felix Gato, nya din ta bakal Santon man. Maria P. Marabilia, good morning man. Dali lang standby na. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot
249,500,000. Kombinasyon in any order, 20, 4, 18, 29, 14, 44. Resulta sang 6, 5, 8, 20, 4, 18, 29, 14, kag 44. Sa ilo kita, 649, ang jackpot, 96,137,500. Kombinasyon in any order, 13, 39, 7, 46, 4, 2. Kombinasyon 649, 13, 39, 7, 46, 4, kag 2. Sa ilo kita, tatlo ang resulta, 642 kita, ang jackpot, 18,246,383. Kombinasyon in any order, 22, 41, 35, 42, 34, 14. Kombinasyon sang 642, 22, 41, 35, 42, 34, kag 14. Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong karintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita, kay Lani Mitok Goa, happy birthday ko na, kay Arnel Baricar sang Victorias, kay Jocelyn Calabaan, good morning, kay Bernadette Lacson, good morning man. Balita naton City Hall, EBC President Gonzales giningyo kay Mayor Leonardia, hindi lamang pag-istriktuhon gilayon ang backtrack ordinance kasunod sang kahangawa sang mga negosyante. Balita City Hall. Detalyo po gi Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bagag aksyon ng Fred, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Lady Gles Gonzales ang author sang Backtrack Ordinance Action Fred ngay gapatuman anay ang moratorium kasunod sang kahangawa sang pila ka mga negosyante nga basi mapapanaugan sila sang penalidad sa tion nga hindi makaregister Action Fred sa backtrack system sa gintalanang deadline na tubtob Oktubre 11. Si Gonzales ang nagpakig-angot kay Bacolod Legal Officer Attorney Joselito Bayatan kag nagpangayo sang legal opinion Action Fred angot sa ginasuhestyon nga extension sang deadline sa pag-register sa backtrack system. Ginpahayag sang konsehal nga nagpanugyan sa iya si Bayatan nga hindi kinahanglan nga amyendahan ang aprobado nga City Ordinance 941 kag pwede Action Fred nga mapatuman ang moratorium tubtob nga maka-adapt kag maka-register ang mga establishmento. Apisa sa Action Fred nagpangabay si Gonzales sa mga negosyante nga mag-comply sa ordinansa para hindi mabudayan ang contact tracing teams ang syudad. Sa ginpagawa nga advisory sa developers ng backtrack, under maintenance sa karon Action Fred ang server pero ang mga establishmento ang padayon sa gihapon nga makascan sang QR code. Wala siya. Naitakpan na magaan lang yan leeway ang public para maka-adjust. Okay. As well as the business establishments. Nabatian si Bacolod Councilor Lady Gles Gonzales. Aton gina-recommend ang pinaka-epektibo nga food supplement mga ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Good morning, mada. Kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Michelle Sayo. Mabalik kami
pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Dire kita, PRO6 nagpahamtang sang tagdua ka pulis sa kada barangay sa tuyo mapabilin ang peace and order situation. Detalyesin ni upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, agod nga mas hugot pagin ang pagpatuman sa peace and order situation sa mga barangay. Gin pa kamaayo sang Philippine National Police nga butangan or maga-deploy sang duha ka pulis sa kada barangay upod ang mga barangay tanod. Sunod diri kay Police Regional Office o Conpro 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong, inikabahin sa bayanihan nga programa sang PNP sa diin agod mapatuman ang katawhayan action friend. Dugang pa ni Malong ang kapulisan nga na-assign sa nasambit nga barangay amo ang may trabaho nga hibaluon ang estado sa lugar kagatagan sang pagtamod. Magluwas sa peace and order hatagan man sang dako nga konsentrasyon ang contract tracing sa coronavirus disease COVID-19 kag iban pa nga emerhensya. Ang PNP nagapati action Fred nga sa sining paagi mas padayon pagid ang maayo nga relasyon sang komunidad kag kapulisan. Sa kada barangay, pero diri sa aton niya sa region, all 4,061 na siya tanan naton ka barangay, may ara din na iya naka-detail na sa isa ka pulis naton. And ang tagsa ang iban na siya nga barangay naton pwede makope up double na naton na pulis. So sa isa ka pulis naton, mayroon siya responsibility nga 2 or 3 ka barangay. Madomduman nagligad nga si Mana una nga ginpalayag iniglayon ni PNP Chief General Carmelo Lacascolan nga ini isa ka maayo nga tikang sa yasiding nga liderato para nga magtawhay ang palibot. Inang balita ini sa Action Brian Morden nga report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio!
nagplaylain ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sang Evergreen Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Pipila ka mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 30 gid lamang no ang total violators diri sa siyudad sa Bacolod in relation diri sa curfew kag daytime violators. 24 ang curfew, 6 o kun anom ang daytime violators. Samtang sa police station number 10, arestado ining 36 anyos nga lalaki matapos wala nagtambong sang hearing sa korte din ang suspect kilala diri kay Lloyd Bangioso sang zone 7 barangay Handumanan diri sa Bacolod. Ang bench warrant ang gin-issue ni Judge Karen Joy Tangaston sang MTCC Branch 6 na Pizzahan July 8 of 2020. Balita gikan sa patrol. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapal
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag Time on minuto na bilin mapangot kita sa takna lasais. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,